Hibawaan Terminal hindi maka-operate sa adlaw sang implementasyon sang Local Public Transport Route Plan matapos nga wala makapasar sa standard sang DOTR. Transport hub sa Mandurriao himuon nga paradahan sang alyosan nga mga salakyan. Yaring balita nga atong gintutukan. Ginpahayag sang Public Safety Transportation and Management Office nga wala makapasar sa guidelines ng Department of Transportation ang Hibawaan Terminal nga nahamtang sa Mandurriao. Sa tion nga mag-umpisa na ang Local Public Transport Route Plan, hindi na sila makaakomodar sa mga jeep halin sa Alimudjan, Leon kag San Miguel. Isa sa gintumod sang syudad nga rason nga napaslawan ang terminal nga makapasar bangod nahamtang ini sa intersection area. Number one nga nakita na rules dito or guidelines ng DOTR, ang terminal natin hindi pwede sa intersection. So dira pa lang daw hindi siya kapasara. That is why nga ang kami is in preparation sa aton yang transition. Tikinan mangita kami sa existing nga mga terminal nga pwede naton nga daan mahimo as alternate in case hindi gid siya actually hindi gid siya kapasar because of findings sang DOTR kag NEDA. Ini naman ang gin-question sang tag-iya sang Hibawaan Terminal, ilabi na nga may franchise pa sila nga valid sa sulod sang 20 anyos. Rason ang ginhambal nila dira. Dua ka rason. Not needed because of the ongoing progress and developments. Ano ang ginhambal na progress and development na nag-compare sa aton nga may isa pong ka-terminal sa syudad. Inyo man kong duha. Very specific. Ang ginhambal nila dira na kuno may crossing na dira sa pag-umadalan. Kun matabo ang tanan ng mga PUJ sang Alyosan ang magasulod na sa transport hub sang isa ka mall sa Mandurriao sa pag-pick up sa mga pasahero umpisa June 12. Suno sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6, sarang nga makapangita sang alternatibo nga negosyo ang tag-iya sang Hibawaan Terminal. Ang irony din sa Hibawaan niya kay ang ginakater yan ng mga jeep ang halin din sa Alusan area, Alimugdan Leon, San Miguel. But with the LPTRP, ang Alusan area, dito na nga ila terminal sa transport hub sa Medyo World. So, for practical purposes, dahil lang wala na sing serve ang Hibawaan Terminal. So, amo naging discuss naman sa owner nga may basic and entertain other types of business there, pati garahe, mga pero depende pa na siya. Upod Kiromal Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.